Yaman. Paayong aga Bacolod may aga Negros Occidental kag bugas nga Western Visayas welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition. Karong adlaw Domingo Nobyember 29, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampigan pagdayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na na'y Sagsay anong kalintangan Responsable ang pagbalita Kagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Balita
Ginkompiskar ka ginlubong sa Task Force Butagoy ang 300 ka kilos sang karne sang baboy nga ilan natukiban nga expired sa storage ng Pure Gold Mansilingan. Sir kay Executive Assistant Ernie Pineda, ini ang ginpanag-iyahan sa isa ka kompanya kag ang nasambit nga mga produkto ang lunsay nga imported. Dugang pa ni Pineda, Setyembre 20, 2020 pa ang expiration sa nasambit nga mga karne. Ginbulgar man ni Pineda nga ang nasambit nga kompanya ang nakuhaan man sang 3,000 kilos na expired nga karne nagligad nga tuig. Klaro ni Task Force Head Martin Pinaga nga ang mga karne ang wala gina-display kundi iyara lamang sa storage. Palayag pa ni Pineda, padayon ang monitoring sa Task Force Butagoy agud mabantayan ang iligal nga pag-ihaw kag ang pagbantay man sa mga expiration dates sa ginabaligya nga mga karne. Libot-libot sa ato niya Task Force Butagoy na talupangdan nila dito sa Pure Gold Mansilingan, no? Nga may Okay. ato dito nga tax ang karne nga ara sa ira nga freezer. So sang pag-inspection sa aton nga mga Task Force Butagoy, nakita nila nga ang ini nga mga nga mga stock expired na. Kabahin sang pahayag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Yara lamang sa 81 ka mga food delivery workers ang nagpaidalom sa surveillance testing sang local government units sang Bacolod kahapon adlaw Sabado. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag na Executive Assistant Ernesto Pineda na tingala sila bangod nagsugot man ang matiglawas ng kompanya sa pagsinapol na ginpatigayon sa Bacolod EOC. Sa datos ni Pineda, sa 81 ka nagpaidalom sa testing, 57 ang mga riders sang Maxim. Ang syudad ang naghahatag sa sticker nga may tatak nga surveillance testing compliant para sa mga riders nga nagpaidalom sa testing. Sunod kay Pineda, ang sticker ang patimaan nga ang rider ang naga-deliver o kung ang rider nga naga-deliver sang pagkaon sa isa ka lugar, ang patimaan nga wala inidala sang virus. Nagalaom si Pineda nga mag-inabot sa Bacolod Respiratory Outpatient Center mga subject o kung ang mga subject sa surveillance testing subong adlaw Domingo tubtob sa Lunes nga adlaw. Ang nagpa-undergo lang dito sa surveillance testing 81 na kilo, no? Okay. Amo na gani nga do natingalag kita kay during the time nga naga-meeting may mga representative ang inyong mga kumpanya daw okay man sila. Sa pag-abot ang sini nga surveillance testing daw may isa lang gid kita na opisyal nga daw nagdamo gid, no? Okay. Amo ni ang Maxim. Ang duga nga pahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Ginklaro niliga ng mga barangay President Councilor Lady Gles Gonzales nga nagapadayon pa ang online registration sa tagsa ka mga barangay sa Bacolod sa publiko nga wala pa makaparehistro sa backtrack. Pero kay Gonzales, hindi lamang ang mga wala pa makarehistro ang ila ginaakomodar, kundi kalakip na ang problema sa pila ka mga individual nga luyag makaimprinta sa ila nadula nga backtrack ID. Dugang pas ang konsehal sa bahin sang barangay Takuling naglabot na sa kapin 500 ka mga residente. Ang ila tigayon nga narehistro umpisa nga ginpatuman ang mga programa. Sa rebaluan nga ang backtrack registration ay isa sa nagapanguna nga proseso agud makakuha sang ID card bilang pagtuman sa contact tracing ordinance sang syudad sang Bacolod. Ang ato na total as of the start sang ato na offline registration, we have 500 more or less na nabuligan sa offline registration. But sa subong, kagapon, may nasitaan ko to 10 na nagakadto sa barangay kag nagapas. No? So continuing, nga sa action arcade, may iban na dula, ang ilan na cards. Kabahin sa ang pahayag ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales. Aminado naman si Councilor Lady Gles Gonzales nga may kabudlayan gidman ang ilang handom nga madeklarar bilang COVID-free ang kabilugan ng mabarangay sa syudad sa Bacolod apang initanan ang mahimo mahatagan sang katumanan kung mayara lamang sa nagakaigo nga kooperasyon gikan sa nagkalain-lain nga mga sektor sang komunidad. Sino kay Gonzales, lubos ang pagpaninguha nga ginaghimo sang iya mga kaupdanan ng mga opisyales sa barangay agud lamang ang pauntat ang problema gindulot sang pandemya apang hindi malikawan nga mayara gid sa gihapon sa mga individual nga dayon ang pagpasaway. Liwat man niya ginapelar ni Gonzales sa publiko nga kung maghimo istrikto nga magsunod sa health protocol na ginapatuman sa gobyerno. Base sa datos sang syudad nga ginpagwa nagligad nga Nobyembre 26, naglabot na sa 31 tanan ka mga barangay sa Bacolod ang gindeklarar bilang COVID-19 free.
We are thankful kag hindi na siya credit ni CAP is the credit sang ato ng BHERTS kag anods kag all working staff sa barangay kag po ang kagawad sa kapitan. Okay. They're working 24/7. Action hour, Sunday, even Sunday, fill off sila. Even Sunday, testing kami. Duga nga payag ni Councilor Lady Gles Gonzales. Sa iban nga balita lokal, ginpalayag ni Dr. Leilani Binidian, Vice President sang SSS Visayas West 1 Division nga delayed ang pagbaton sa mga pensioners sa ila pension bangod sa pagbago sang sistema sa mga bangkong accredited nga maka-release ang pension gikan sa SSS. Pagklaro ni Binidian, ila na ibaluan nga antes pa man ang pagpatuman sang bago man nga sistema sa ahensya, mga internal changes man ang mga bangko rason nga napektuhan kag wala nagasanto ang SSS savings account number sa account number sa mga pensioners. Sudo kay Binidian, nagistoryahanay na ang ahensya kag ang mga partner banks agud masolusyonan ang sambit nga problema kag tigayon ma-release ang 13th month pay kag mga pension nga naga-delay. Padayon pa ang pagtipon sang dugang nga mga ebidensya sa National Bureau of Investigation o NBI Bacolod sa pagpasaka sa kaso sa mga suspects sa likod sang gold online shop scam. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay NBI Bacolod Head Attorney Renwa Baldovino, ginkompirma sini nga may 42 ka mga nagpakilala biktima sa mga scam kay nagpabutyag nga desidido ang mga ini nga magpasaka sa kaso. O galing suno kay Baldovino, mayara pa nga wala makahatag sa ila affidavit kag iban pa nga ebidensya. 7 sa 42 ka mga biktima sang scam ang mga manunodlo. Ginkompirmar man ni Baldovino nga 5 ka mga persona ang ginatudlo suspect sa scam. Kalakip nang negrense nga ginasiling ang mga nagbaton sa investment sa online ang ginaligar principal suspect nga tumandok sang agusan. Sa inisyal nga report, nagdangat sa 35 milyones pesos 377,500 ang kabilugan ng investment sa manauna nga nagpakilala biktima. Nagpanugyan si Baldovino sa iban pa nga biktima gilayon magpadulong sa talatapan sang NBI agud mahikutarang pagpasaka sang kaso. Kaso naman nga syndicated estafa ipasaka sa mga suspect. Liwat naman nga nagpahanumdom si Baldovino sa publiko nga maghalong sa mga transaksyon labi na kon imbolbado ang kuwarta. Kag sa katapusan nga balita lokal, nag-abot na sa banwa sang hinubaan ang 4th Special Operations Unit sang PNP Maritime Command sang Biyernes ng hapon. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Police Colonel Simeon Gani, Regional Chief sang PNP Maritime Group sa Region 6 gikan sa mando ni PNP Maritime Group Director Police Brigadier General Omega Jaire Fidel, iya ginbutang sa banwa sang hinubaan ang 4th Special Operations Unit agud mapabaskog internal security, anti-terrorism, anti-criminality operations. Nalakip na diri ang pagpatuman sang maritime and environmental laws sa mga kalalawran sa Southern Negros bilang suporta sa Police Regional Office 6. Dugang panigani ang kapin sa 30 ka mga maritime personnel ang ginapamunuan ni Police Major Don Archie Ben Suspene. Kagiban pa nga opisyal ang maini ang magapatigayon man sang tactical boat operations kag maritime forensic investigation. Lubos man nga ginpasalamatan ni Gani sinubaan Mayor Ernesto Estrao sa pagdonar sang duta para sa PNP Maritime Group. Sa mga balita national report nga pagkabaog sang lalaki kung matapikan sang COVID-19 pagatunan sang Department of Health. DILG pag-aupda ng pagpatuman sang DNR sa crackdown batok sa illegal logging kag illegal quarrying. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Good morning mga ka-aksyon! Happy Sunday everyone! Kamusta ka mo dara? Sa aton mga ka-aksyon nga nag-aupod sa aton subo nga aga, ginagreet na lang. Good morning gid kay Sir Edwin Pineda, Sir mayong aga. Kay Veronica Baliados Echauz, good morning ma'am. Jocelyn Libuon Dispoho, mayong aga. Kay Zoraida Lucero, good morning ma'am. Delilah Taylor,
mayong aga. Kay Alex Fuentes, good morning sa imo Aksyon, Miss Dorel. Kag happy blessed Sunday sa imo. Be safe. Be safe man, sir. Thank you. Kay Richelle Labrador Huey, good morning. Have a blessed Sunday. Alex Montasa, have a blessed Sunday. Sally Aucue de Sousa, good AM Action Dorel, blessed Sunday. Beautiful look. Thank you, ma'am. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning, beautifulest of all pretty boys. Sige, agi dance, Mami Dorel, happy Sunday to all of you, to all of us, galit. God bless, and to all members of Energy Fans Club. Thank you. You're welcome. May lang nga pagpamati sa banwas ang San Enrique. Kaya Sir Alex Monteza, maayong aga, Madam Energy, nami ang yuhom-yuhom sang butlak sang adlaw sang Domingo. Yes, dapat always kita nakasmile. May dugalabaw, ko yung hair yung likod yun, no? Sige lang. Anyway, okay lang na siya. Kay Bia Jonathan, good morning. Si Mr. Pudding na ni siya subong. Gusto niyo mag-order pudding, message lang mo sa iya. Namit niya pudding. Richelle Labrador, yes, nabasa ko na gina. Ay, ari naman si Rahul Kumarahul. Okay. Ano naman ni? Okay, Bitcoin. Sige padayo lang si mga Bitcoin. Pudo ba damo? Bayawan ko scroll ba? Dali lang. Dito iba. Pwerte ka damo. Okay. Kay Flor de Liza Barillo, good morning. Keep safe, ma'am. Kay John Villarosa, good morning, Action Dorel. Kagwapa, fresh na fresh morning halong. Fresh from the farm. Shout out. Thank you, sir. Kay Evelyn Pomoseno, mayong aga, have a blessed Sunday. May lang nga pagpangapi-ngapi sa inyo mga ka-aksyon. Nami subong mga api, kado ka bugnaw, no? Siyempre, lapit rin December. So, doga, nami na sang huyop sang hangin kung magkaagahon. Kay Flora May Bakuli Mirasol, good morning. Gisette Maguad de los Reyes, good morning. Kay Michael June P. Season, sir, good morning. Sa Energy Fans Club, gina-great niya man. Greet niya lang kuno si Season ang Season Palma family sa Purok Brotherhood Sumag. Thank you. Energy! Kay Sandro Baroy, good morning. Gamonitor lang siya. Si Troy Teodoro, gamonitor man siya. And si Rose Wenner, good morning, ma'am. Kay Jean Ignacio, mayong aga, gid sa imo man, mama. May lang nga pagpamate. Sige, thank you so much, gid mga ka-aksyon, ha. By the way, 26 days na lang gid antes ang Christmas, kag 33 days antes ang year 2021. So, by next week, December 1 na, Tuesday, kung di ko magsala. Tuesday. Kaysa Monday, wala gali office, so long weekend, gali subong, no? Kaya ang 30, wala office November 30. Not sure, pero doon mo na siya. Sige, good morning man kay Ayan Kalamba, dra sa may Singapore. Nagapamati man siya sa atin mga ka-aksyon. Nag-upod man siya subong nga aga. Kaya future attorney Francis Jake Amoria. Nakita ko di attorney. Good morning sa imo. Kamusta yung mga rest house sa Don Salvador Benedicto? Kay Arnella Desamparado, good morning, watching from Purok Matahom, Barangay Mansilingan. Kay Labayan Eduardo Jr., good morning, Action Dorel, watching live sa Haro, Iloilo with my apo, Baby L, and Lola Lorne and Tatay Miguel. Tiwa, you're welcome. Thank you, man. Okay, so sige mga ka-action. Sini nga Pasko kag New Year nagpanugyan ang WHO sa aton nga hindi lang kung pwede hindi lang na magtipon-tipon kaya mga Pinoy amo ginayamong kung may mga special occasion, especially ang Christmas kag New Year, gapuruli kini gani ang halin pa sa Manila, halin pa sa abroad sang una para lang tililipon sa pag-celebrate sa Christmas kag New Year po subong hamba sa WHO kung pwede hindi lang anay. Kag pati gayon lang ko no virtual. Kay mas safe na siya. Okay? So, hopefully by next year man may ara na ta sang sang bakuna no para at least medyo makampante man tabalahaw nga may bakuna na sa COVID-19.
Kay Neil Centeneo, galantaw ko sa flat screen TV namon, Ma'am Dorel. Gwapa si mo. Bo, thank you. Bongga, kado kalapad-lapad, ginagali sang guya ko. Neil, kay daw 58 inches, ginagali nga flat screen. Basi do ka mo ni kadako sa mon sa likod din namon. Kado kadako mo isang actually TV ni siyang sa likod namon. Basi amo nakadako, Neil. Kaya Jesseline Andrada Tiangson, good morning ma'am, dra sa may Mansilingan. Sa tita ko Grace Gacho, tita Bibing, Lynette, good morning dra sa imo. Kamusta ka na tita? Stay safe and always and see you soon. Okay? Sige, thank you so much good mga ka-action. So standby naman ka mo mga ka-action for Balita National. Last size 26 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye sa Balita National. Ginatunan pa sa Department of Health ang report nga posible makatugas ang pagkabaog sa mga kalalakian ang COVID-19. Pero kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, may nakita silang artikulo nagligad nga semana kag iyang ila ginatugyan sa mga eksperto para hatagan sila sa nagakaigo nga pagpathag. Dugang pa ni Verriere magapagwa sang pathag ang DOH sa masunod nga semana. Angot diri, nagpanugyan si Verriere sa publiko nga hindi anay magpati bangod kinahanglan pa ini sang pagtuon. Sa pagtuon sa researchers sa University of Miami sa Florida, ginkompirmar at testis tissues gikan sa 6 ka malalaki nga napatay bangod sa COVID-19. Kag 3 ka iban pa nga napatay sa iban nga rason. 3 sa mga napatay sa COVID-19 ang nakitaan sa testis damage nga posible makaapekto sa pag-produce ng sperm. Ang amo nga mapagtuon ang nalakip sa round-up sang Reuters sa pinakauli nga scientific studies sa COVID-19. Ginpayag naman sa Department of Science and Technology nga ilay pagwang resulta sa pagtuon nga ginpatigayan sa virgin coconut oil. Pero kay Dr. Jaime Montoya, Executive Director sa DOST Philippines Council for Health Research and Development, natapos na ang community-based study sa Santa Rosa, Laguna, kag ila na lang gina-analyze ang data. Dugang pa ila iniiga presentar sa masunod nga forum nga gintala na sa masunod nga bulan. Nabaluan kaupod ang Food and Nutrition Research Institute. Ginserbe ang VCO kaupod sa pagkaon sa mga probable kag asymptomatic COVID-19 na patient. Ginpahayag ni COVID-19 vaccine czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga magapaidalom pa sa istrikto nga clinical trial ang AstraZeneca vaccine sa Pilipinas kasunod sang pagkwestiyon sa kaepektibo sang bakuna. Pero kay Galvez, hindi pag-usaron ang bakuna kung wala ini ginausar sang pungsod. Nga ginhalinan kag nagpasiguro nga mayara pa sang proseso kung mataas ang regulatory process sang gobyerno. Sa separado nga interview, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga mayara sang regulatory
regulatory oversight ang gobyerno kag indi Manila pagtugutan nga makasulod ang bakuna sa merkado kung wala na rehistro kag approval sa FDA. Una ginanunsyo sang AstraZeneca kag ang ila partner University of Oxford nga nagapangayo sila sang regulatory approval para sa bakuna nga mayara sang average nga 70% ka epektibo. Una na nga nagpirma ang Pilipinas sang kasugtanan para matagan sang supply sang AstraZeneca vaccine. Magaupod man ang DILG sa DNR sa pagpatuman sa crackdown batog sa illegal logging kag illegal quarrying activities sa Pilipinas. Ginpaathag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ginhimo ang National Anti-Illegal Logging Task Force sa idalom sa Executive Order No. 23 kag ang DNR ang natalana nga magpatawag sang pagsinapol para makapatuman sang bagong mga strategies para mapangapinan ang palibot. Ang task force ang ginalakipan sa DILG, PNP kag Armed Forces of the Philippines. Suno kay Malaya nagsunod na si DILG Secretary Eduardo Anyo kag DNR Roy Simato nga immobilize ang tanan nga resources para mapauntat ang pagkaguba sang palibot. Dugang pa ni Malaya base sa record ang PNP nakapatigan sang 6,700 just ka anti-illegal logging operations kag nadakpan ang 3,336 ka illegal loggers sa Pilipinas. Kag sa katapusan nga balita national, nagpaandam ang DSWD sa publiko batok sa phishing scams kag pila ka posts online nga ang ahensya ang magapanghatag sa cash prizes nga 50 tubtob sa 60,000 pesos gikan sa Social Amelioration Program. Ini ang gin-issue nga pandam sa ahensya matapos nakabaton sang report sa peke nga mga online post nga ang DSWD ang nagapatigayon sa raffle draws kag mga magpanghatag sa kwarta gikan sa SAP funds. Sa statements ng DSWD, ang post ang nagapangayo sa impormasyon sa netizens kangay sa ilang ngalan, address kag contact number. Nagpanugyan ang DSWD sa publiko nga magkuha sa mga impormasyon kag maprograma sa ahensya sa ilang official Facebook account, Twitter kag website. Las 6:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon!
Las 6:34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday edition. Detalye sa Balita International. Nagpromesa ang Supreme Leader sang Iran nga si Ayatollah Sayyidi Ali Khamenei nga magabalo sila sa pagkapatay sang Chief Nuclear Scientist sang ilang pungsod. Una diri ginbawian sang kabuhi si Mohsen Fakhrizadeh matapos gin-ambush sa bahin sang Tehran. Pero kay Khamenei ila ipadayon ang nabilin nga trabaho ni Fakhrizadeh. Sa isa naman kay cabinet meeting sa tung Sabado ginpahayag ni President Hassan Rouhani na magabalo sang Iran sa insakto nga panahon. Nagapati man Sunday Rouhani kag iban pa nga senior officials nga Israel ang sa likod sang pagpatay kag nagpromesa ang maini nga magabalot. Sa karon wala pa sang sabat ang Israel sa nasambit nga issue. Kag sa naman nga sports balita, ginahulat pa sang Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP ang desisyon sa FIBA may angot sa nakanselal nila nga hampang kontra Korea sa FIBA Asia Cup qualifiers. Yang ginapatigan sa sulod sa isa ka bubble sa Manama, Bahrain. Pero kay SBP President Alpan Lilo, wala pa sila sa nabaton nga naman nga komunikasyon gikan sa bahin sa FIBA angot sa natalana nga hampang sang Gilas kontra Korea nga himon kuntani sa Bahrain bubble. Tubtob nagdesisyon ng ilang federasyon nga hindi magpadala sa team sa qualifiers bangod sa COVID-19 pandemic. Katong Biyernes ang ma-record ang 93-61 nga score pabor sa Pilipinas. Ang mga nagpatas ng Pilipinas sa Korea sa standing sa Group A sang kompetisyon. Ang top 2 teams sa anong nga grupo ang mag-abanse sa competition proper sa 2021. Las 6:36 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo Nobyembre 29, 2020. Good morning lang kay RR Muntua Rihinyo, Jonabel Laison, kay Art Elizarde, good morning man. Kay Mama Meli, good morning. Kag Tatay Mando, kay Kelly Jelly, good morning. Salvadorians, kuno kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Nagapamati dra siya. Ara siya subong sa USA, si Kelly Jelly. Thank you gid mga ka-aksyon. Good morning man kay Ma'am Rona Rihida Trava. Belated happy birthday sa iyang apo kahapon. Happy birthday gali subong sa akon cousin si Yvonne Cabatu. Lipat na ko si apelyido kay dumaybana na siya subong. Happy birthday, enjoy your day, God bless you. God bless mga ka-aksyon, ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.